Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyong wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upo kang sip-on, kakasang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sa lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sa lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, namuling mapaniwang kay dudong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na tiluan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Bye! Let's fly again and again with Cebu Pacific's direct low-fare flights. Fly the bye, let's travel again and again and again. Just fly with me, my friend, to many fun destinations. From Iloilo, Cebu, and Davao, it's easy now. Fly the bye, let's travel again and again and again. Just fly with me, my friend. Fly the bye with a squad, the fam, or a squad. Book now at CebuPacificAir.com. Let's fly, everyone. Fly Tabay again and again with Cebu Pacific. Pag may TC para aron mo apti ka. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Sa Mighty C. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. Spore Biotics, makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advance yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangon sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre!
Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation. Sa Pasig City Branch, magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo, nahamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Ako, gidang akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara inisang antimicrobial property. Tagamuning nagapatay sa mga mikrobyo. Naginhalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. Una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga pani. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mabakas sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Juni, taga Bacolod. Kapasalamat gid ko sa Extend Food Supplement for Men. Kay dako gid ang nabulig sini sa akon nga sex life. Always gid satisfied ang partner ko sa akon serbisyo sa iya. Madamo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Mark, sa tuod lang, tungod ka kaedad na ta, ginakulang na ta sa pwersa, daw hindi na gid makaarangka. Hasta nga nabatian ko sa radyo, ang Extend Food Supplement for Men. Testingan ko, wow, ayos gid. Kamu man bala, testingin nyo ang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Coke, sinigang, mapapakook ka sa sarap. Ang sarap ng Coke at sinigang. Mapapakook ka sa sarap. Mapapakook ka sa sarap. Mapapakook ka sa sarap. Mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw ba na ang may diabetes? DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanupo kag kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. E3 Bio. Ako si Gabriel. Nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Ilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. Weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dinargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. VCO nga may D3. D3 Bio with VCO. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May kumson! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, 6:08 sa aga. Oras ginadulong sang Klinika Spore Biotics, DTX 500, D3 Bio, kag Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpi
Himpilan ng Sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Ka K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Yari na ang mga balita. Biyernes, Setyembre 19, 2025. Makanay ang panahon sa syudad sang Iloilo, 25 degrees Celsius ang temperature sa sining oras. Mabatian kita live sa K5 News FM Iloilo, K5 News FM Pasig, K5 News FM Sara, K3 FM Leganes kag Miagao. Makita sa Facebook, sa TikTok kag sa YouTube. Ilongos abroad, Filipinos abroad, wherever you are. Welcome sa mga balita. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sa kaalwan sang DTX 500. Nagatap na sa hypertension, diabetes kag cancer. DTX 500, the superior antioxidant. Story of the day. Story of the day. Engineer Henry Alcantara ginako nga nagbaton sang malahalon nga mga salakyan bilang regalo sa pagpatigayon mismo sa iya matinawo sa DPWH. Sa balita lokal, nagkalilain nga grupo nagprotesta kontra korupsyon sa aganan flyover sa Pavia. Malapit 140 million pesos nga balor sang druga ginsunog sang PIDEA. Sa balita regional, mga tricycle drivers antike nga ginrecruit nga mag-obra bilang sakada na tuntuhan. Sa K5 Network News, sa Negros Oriental, lalaki ginpatay sang mga rebelde. Sa balita national, Engineer Bryce Hernandez ginpasabina sang Independent Commission on Infrastructures bangod sa pagbinuting. Gobyerno magabakal sang modernong gamit para sa West Philippine Sea. Balita international, US President Donald John Trump nagbisita sa United Kingdom. Balita sa negosyo, thrift banks importante sa pagsanyog sa ekonomiya sang pungsod suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa volleyball, alas Pilipinas sa men's team na lutos sa Iran. Balita entertainment, Gerald Anderson kag Julia Barreto bulagay na. Sa balitang extra special, paindis-indis sa pagkutkot sang lulubngan, tuigan nga ginahiwat sa Hungary. Las 6:12 na sa aga. Sa imo nga pagpamahaw sa sining oras, Sir Arturo Lilia, kay Ma'am Beth Idar Lilia sa Maspasan Kalinog, Ma'am Marilu Vargas Pedroso, Sir Dan Calvo, and Ma'am Celine Supi Calvo. Mapanaos na rin, mapa-laboratory exam si Ma'am Celine. Sir Jesse James Garibillas, Jade Garibillas, bugtaw na kay may Boy Scout activity kausubong. Lori Abadonyo de la Cruz, Jesus Aralios, kay Ma'am Marlene Intigera, and Ma'am Dorothy Bacalangco. Dira sa Zone 2 sa San Juan Molo, Sir Rick Mapa, Marilu Vargas Pedroso, Sir Mark Paul Aguilar Temelo, Aisa Ahmad, Rick Mapa, Pangapena, DTX Coffee Mix. Story of the day. Story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang Klinika Spore Biotics, DTX 500 kag Mighty C.
Ginako ni Anay Department of Public Works and Highways Bulacan District Engineer Henry Alcantara nga nagbaton siya sang malhalon nga regalo gikan sa iya Anay District Assistant Engineer nga si Bryce Hernandez. Sa hearing sang Senate Blue Ribbon Committee, ginpahayag ni Alcantara nga birthday ka Christmas gift ang nabato niya nga luxury vehicles gikan kay Hernandez kag sa iban nga mga tinawo. Ang ining nga salakyan ginalakipan sa isa ka GMC kag isa ka Land Cruiser 300 kag ginhatag sa iya sang tuig 2013 or 2023 kag 2024. Ginpingnual naman ni Hernandez nga regalo niya kay Alcantara ang luxury cars. Suno sa iya nga ginpangayo ini sang ila anay amo kag ang kwarta nga gingamit sa pagbakal ang naghalin sa commission nga nakuha sa flood control project. Si Engineer Henry Alcantara. Birthday ko po nung dinala nila sa akin yan. Birthday gift na po nilang 3. Biniro ko pa nga sila. Anong gagawin ko dyan? Sana pinera nyo na lang. Biniro ko pa po sila ha. That was my birthday po I think birthday po or Pasko. 2 beses po sila nagbigay sa akin ng regalo. Dahil ang tingin ko naman po, dahil sila naman po ay tao ko, naalagaan ko po yan. Dumating ako ordinary engineer to, sunod-sunod po sa akin yan. Inamin ko po, minahal ko po yung mga taong yan. Ito lang pong pagkakataon to, hindi ko po matanggap yung kanilang ginawa. Actually, nung iyon po ay pumutok na po ito, totoo po, Your Honor, sinuli ko po yung dalawang sasakyan. Sabi ko, hindi ko kailangan yan kung dyan ang galing yan, Your Honor. Yun lang po, Your Honor. Hindi ko po dinidila yan. Niregaloan po ako ng LC300 saka GMC po. To be exact po, Your Honor. Si Engineer Henry Alcantara. Balitang lokal. Nagkalilain nga grupo nagprotesta kontra korupsyon sa Aganan flyover sa Pavia. Yari ang report. Palpak kag pabugata, ini ang pilagid lamang sa mga tinaga sa mga nagprotesta sa wala pa sa gihapon matapos nga Aganan flyover. Nagpatigayon sa hublag protesta ang masobra isa kagatos ka individual gikan sa nagkalain-lain nga grupo sa idalom sang Aganan flyover sa Pavia, Iloilo pasado alas 4 sang hapon Setyembre 18. Suro pa kay Mr. Matt Gonzaga, ang Regional Coordinator sa National Union of Students in the Philippines sa NUSP Panay, ginpahayag sini nga nagakadapat nga mayara sang mapreso kang madabat may kaangtanan sa kontrobersyal nga infrastructure projects sa pungsod Pilipinas lakip na ang nasabit nga flyover. Dugang pa niya pagpanglapastangan sa mga Ilonggo ang halit nga dalasang wala sa gihapon matapos nga proyekto sa riin sa baylo nga mapalipot ang biyahe nagatuga pa inisang pagpugok sang trapiko. Nahibaluan nga ang masobra 800 million pesos nga flyover ang ginsuguran sa tong tuig 2020 ginuntat sang 2022 bangod sa pila ka problema kaangay sa pag-usmod siniya. Sa maabot naman nga Setyembre 21 ginalauman nga mas madamo pa nga Ilonggo ang magaupod sa nationwide Trillion March. Ginakabig naman ni Gonzaga nga madinalagon ang nasambit nga aktibidad apang sa maabot nga Setyembre 21 hindi naman welcome sa ila ang mga diehard Duterte supporters. Magaupod sa aton nga protesta sa September 21 kapag gina-welcome ginaton ang tanan nga umuluyo nga amoy nanong kag apang wala naton gina-welcome ang mga DDS kag mga red taggers sa aton nga mga aktibidad buwas no kayo ibalaan naton nga may araman sa pagtipon ining mga katapos ang DDS kag sang NTFL kag so wala naton gina-welcome mga amoy na nga mga tao because ini man nga mga ang si Duterte mismo kag ang NTFL kag sangkot sa malala nga korupsyon sa gobyerno kani isa man sila sa dapat mapasabat naton sa aton panawagan. Nahibaluan nga sa maabot nga Domingo kadungan sang anibersaryo sang martial law ginalauman ang linibo ka magapasako pa sa pagprotesta diri sa syudad sang Iloilo. Report nagikan sa Iloilo ini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ginadudong sa inyo sa aga matalunsay kag madinalagon ang ginpatigayon nga hublag protesta sa Aganan flyover kahapon. Suno kay Matt Gonzaga, Regional Coordinator sa National Union of Students in the Philippines. Padamo na ang nagasuporta sa ila hublag protesta kag na-appreciate ang ining lihok
sa Aganan flyover tuman ang pagkadismaya kag kaakig nga ilan nabatsagan rason nga dapat may manabat sa kapalpakan sa pagpatuman. Pahayag pa ni Gonzaga, hindi ang pumuluyo ang dapat mahadlok sa politiko. Sa pailo ang mga kurakot ang dapat mauya sa ilang malain nga ginahimo. Samtang ginagda naman ni Gonzaga ang tanan nga makigbahin sa malapnagod nga hublag protesta sa Domingo, Setyembre 21 agod pakamaluton ang korupsyon sa gobyerno. Si Matt Gonzaga. So panawagan din nato ng tanan nga peace-loving, patriotic, democratic kag mga pumuluyo nga nag-adhere sa honesty, transparency and accountability sa aton gobyerno nga magaupod sa aton nga protesta sa September 21. Pag gina-welcome din nato ng tanan nga pumuluyo. Las 6:10 sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang Klinika Spore Biotics. Nagapanawagan sang accountability ang mga rallyista sa Aganan flyover sa Pavia angot sa palpak nga pag-obra sa among nga proyekto sa diin dako nga balor sang kwarta ang wala na puslan. Suno kay Anay Pavia SB member Pete Trimañez kung insakto lang kung tani ang pagpatuman sang proyekto, madugay na ini kung tani nga nagamit sang publiko kag wala na uyang ang kwarta sa mga taxpayer. Nagapasalamat man ang natungdan sa mga nag-upod sa rally bato corruption kag nagapangabay nga kung tani manabat ang tanan nga may kilabanan sa anomalya nga mga proyekto. Nagabalor sang masobra 800 million pesos kag tuig 2020 sang ginsugura ng construction sa Aganan flyover nga natala na kuntani nga matapos ang tuig 2022 apang ginunpat bangod na kitaan sa pag-usmod kag iban pa nga mga depekto. Las 6:20 sa aga, oras ginadulong sang Mighty Sea. Mga sindikato sa sulod sang Traffic Management Unit sa syudad sang Iloilo ginadudahan. Jenny Kaoyonan sa report. Ginaimbestigaran sa karon sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office sa TTMO ang posible mayara sang kahimbong ang traffic enforcer nga nadakpan sa entrapment operations ng kapulisan bangod sa pagpangilgila. Suno kay TTMO Head Mr. Oldarico Garbanzos ngila imbestigaran ang ginalegar pahayag sang enforcer nga mayara inisang persona nga ginarimitan nga yara sa posisyon. Dugang pa sa natungdan nga alibay lamang sang enforcer ang pahayag nga mayara inisang kaupod sa pagpangilkila. Sa karon ginapasakaan na sang criminal case ang enforcer kag ginahulat na lamang sang TTMO. Ang report gikan sa kapulisan agud makahimo man sang administratibong atikang ang among nga talatapan kag gilayon nga mapakaka sa serbisyo. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Las 6:21 ang ining balita ang ginadulong sang Klinika DTX 500. Inpaatag ni Public Order and Safety Management Office Head Oldarico Garbanzos ang mahimo rason kun nga madamo sa mga maghagugma ang nagapakigilawas sa esplanade. So kay Garbanzos nga manami ang ambience, malamig ang huyop sang hangin kag mataas ang hilamon. Rason nga paborito nga lugar ang Love Garden sang mga couple nga naga-labing-labing. At pisar sini hugot nga ginadumilian sa natungdan ang mag-obra sang malaswang nga buluhatpon bangod ini ang public place kag madamo sang nagalagaw. Ginpahayag man sa opisyal nga bangod sa asod-asod nga mga insidente sa lugar, nagdugang na sila sang street lights kag ginasunod na ang utdan ang mga matag-as nga hilamon. Mayara man sang Green Guards nga naga-monitor sa lugar kung mayara sang mga nagatuyo nga magpakigilawas sa dulom-dulom. Las 6:22 sa aga, ipatawag ni Traffic and Transportation Management Office Head Oldarico Garbanzos ang enforcers nga nagabantay sa Ungka flyover agud may baluan kung paano nakalusot ang wing van nga gintunaan sang pagkaguba sang vertical clearance apisar sang traffic signage sa lugar. Suno kay Oldarico Garbanzos, head sang among opisina, nga ginadumilian ang paglabay sang 3-axle kaangay sang van sa flyover kag magapangatubang sang danyos ang madakpan. Samtang magluwas pa dira sarang man magbayad sang 5,000 pesos kung makaguba sang anuman nga propiedad sa Ungka flyover. Liwat nga na sa gairan ang vertical clearance sa Ungka flyover sang wing van kahapon sang aga.
Las 6:23, kinapasalig ni SB member Christine Zirudo Valencia sang Sara Iloilo nga mangin transparent ini kag tungdan sang maayo ang iyang posisyon. Ini kasunod sang pagpili sa iya bilang treasurer sang Philippine Councilors League Iloilo chapter. Nagapasalig si Consial Valencia nga mangin transparent ini sa pagtago sang pondo sang liga kag ipasiguro nga magatrabaho sang husto kaupod si PCL President Joe John Paul Peñol. Las 6:23, ginpasidunggan sang Civil Service Commission ang Iloilo Provincial Health Office, Nutrition Team and Healthy Hearts Team sa ginpatigayon nga Gawad Pag-asa Civil Service Commission pasidungog 2025. Inyang kasunod sang ginpakita nga innovative practices kag outstanding accomplishments kadungan sang maayo nga serbisyo publiko nga ginpangunahan ni Iloilo Provincial Health Office Head Dr. Maria Socorro Colmenares Kenyon, Dr. Wendell Marcelo, Miss Lenny Desin kag ginupdan man nanday Health Hearts team members Dr. Rodney Labis, Maria Consolacion Ibrada, Catherine Rabara, Harold Preche, kag Nandol Joy Alvarez. Sa kabugusan ang Iloilo Provincial Health Office na nakabato na sa 4 kagawad Pag-asa Awards. Las 6:24 oras kinadulong sang Pre-Bio Coffee, ang healthy nga kape mananam sa Santa Barbara, Iloilo. Wala matulopangdan sang nagabantay nga lolo nga nagwa na ang iya apo sa ilang balay nga nasapwa na gilamang nga wala sang kabuhi sa talamnan sa Barangay Kadagbayan Sur, Santa Barbara, Iloilo sining karon lang. Suno kay Police Captain Rafi Sinieres, Officer in Charge sang Santa Barbara Police Station, ala-una sang hapon nahibaluan sang lolo nga wala nang iya apo. Nagpangayo ini sang bulig sa ilang mga kasilingan agud pangitao ng bata kag alas 2 sang hapon nakita may yara sang creek malapit sa ilabalay kag nadanlog kag nalumos ang bata. Gindala pa ini sa ospital apang gineclare nga dead on arrival. Si Police Captain Rafi Sinieres. Yung insidente na tabo mga 1 p.m. na-discovered ni nalunod ni ang bata, 2 years old dito sa barangay Kadagmayan, Santa Barbara, Iloilo. So ang aton nga victim, taga-barangay man nga na mismo, no? Barangay Kadagmayan, Santa Barbara, Iloilo. Ang wherein nga ang lolo sa to sa victim among nagabantay siya pero wala ni matulupang dan sang lolo no nga nagkadtugali sa likod sang balay nila ang bata. And then nagtabok ini siya sa tulay no sa creek bala nga made of log. Dito guro na danlog sang bata and then nahulog dito sa sapa ma'am. So mutong ito naan nga na lumos ang bata. Las 6:26 sa aga malapit 140 million pesos nga balor sang druga ginsunog sang PIDEA. K5 Karen Badilla sa report. Mga ka-K5, nagdangat sa masobra 136 million pesos ang balor sang droga nga ginpangsunog sang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PIDEA 6 deriya sa Kalahunan Landfield, mga ka-K5. Suno kay PIDEA 6 Regional Director Ralph Romel Torres nga ang pag-distract sa mga droga nga nakumpiskar sa nagkalain-lain nga operasyon sang Police Regional Office 6 o kon PRO 6 ang patimaan lang nga wala ini gina-recycle. Naibaluan nga sa masobra 136 million pesos nga balor sang droga, masobra 131 million pesos ang shabu, masobra 5 million pesos ang marijuana, 532 pesos sa ephedrine, kag 233,000 pesos naman sa cellosin. Samtang sabay naman sang expired medicines, 11,620 pesos ang balor sa mga kits nga nakuha kag 19,730 pesos naman sa tablets nga may kabugusan tanan nga 31,350 pesos. We're gathered to witness the destruction through thermal decomposition of 19.2 kilos of shabu, 45 kilos of marijuana, 1.54 grams of ephedrine, and 2.3 kilos of psilocin along with expired medicines. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kay Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. News is brought to you by the UK side. 27 sa aga sa istansya, duha ka mga drogista na dakpan. Reggie Di Mayo sa report. Mga ka-K5, arestado ang duha ka high-value individual bukod HPI sa gikasa nga drug bypass operation sa istansya Municipal Police Station
sa may barangay Guggo, Distansya, Iloilo, mga pasado alas 11:50 sang gabi, Setyembre 17, 2025. Ginkilala ang mga arestado kanday alias JM, 28 anyos, soltiro, wala trabaho, kag residente sang NHA Pabahay, Barangay Guggo, Istansya, kag si alias Winwin, 36 anyos, soltiro, wala man sang trabaho, kag residente sang Barangay Paon sa Amuman nga Banwa. Nabaklan sila sang isa ka sachet sang suspected shabu sa balor nga 10,100 pesos. Dugang pa nga nakuha sa ila posisyon ang 5 ka heat-sealed transparent plastic sachet sang suspected shabu sa diin naglabot isa ka tuig ang pag-surveillance sang kapulisan sa ila. Sa kabugusan, nagabugat sang 236.22 gramos ang nakumpiskar nga illegal nga droga nga nagabalor sang 1,606,296 pesos. Sa exclusive interview sang K5 News sa Pamsara kay Police Captain Rowena Garcia, ang Deputy Chief for Administration sang Istansya Municipal Police Station, ginpahayag sini nga mayara sang daan nga record ang mga sospetsado kung sariin si alias JM ang napriso sa amuman nga kaso, samtang si alias Winwin ang may kaso nga pagpangawat. Yara na karon sa kustodiya sang Istansya Municipal Police Station ang duha ka arestado kag magapangatubang sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ukon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balita nagikan diri sa Banwa sang Istansya. Ini naman si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa 5th distrito. K5 News apa? Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sa 6:30 na sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang D3 Bayo kag DTX 500. Sa Santa Barbara, pick up nagbunggo sa truck, wasak, yari ang report. Daw kinumos nga papel kag hindi mapuslan ang atubang sa SUV matapos nga nakabunggo sa self-loading truck sa Barangay Bulong West, Santa Barbara. Pasado alas 10 ng gabi, Setyembre 18. Ang mga sakay sa SUV ang residente sa Zone 8, Poblacion, Cabatuan. Lunsay ara sa 30, tub 40 ang pangidaron. Samtang ang driver naman sa truck, amo si alias Nonoy nga taga Lampunaw. Sa interview sa K5 News Team kay alias Nonoy, alin sila sa Banwa Sandingni kag padrong na kuntana isaganan Pavia. Lunsay parehong direksyon sang duha ka mga salakyan kag mariyo pa ang SUV. Nag-U-turn ini sa din nakalusot na ang portion sang self-loading truck sang nabungguan sang pribado nga salakyan nga ginaligar madasig ang pagpadalagan. Nagtiyog pa ang SUV bangod sa impact sa diin na ipit pa ang 3 ka mga sakay. Kag mga K5 ginayon sila nga gindala sa pinakamalapit nga hospital para sa nagakaigo nga pagbulong. Samtang wala pa sa desisyon ang Piyaka Campo kung ba na magpasaka sila sang kaso batok sa driver ng truck. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong. 6:31 sa aga, oras tulong sang pre-bio coffee, ang healthy nga kape, mananam. Anti-illegal drug campaign sang Coast Guard District Western Visayas, ginlonsyar. Alex Escalante sa report. Madinalagon nga gin-launch sang Philippine Coast Guard District Western Visayas ang ila kampanya batok illegal nga droga. Ini ang ginpangunahan ni Commodore Christopher Auro, ang commander sang Coast Guard District Western Visayas nga ginupdan man sa mga commissioned kag non-commissioned officers sang among nga ahensya. Sa mensahe ni Commodore Auro, ginpahayag sini nga ang Oplan Bakod o kon baybayon kontra sa droga ang programa nga magatipon sa tanan agud nga magbuligay nga mapapas ang illegal nga droga sa bugos nga rehiyon sa is. Suno pa sa natungdan ang kadagatan ang isa sa mga nagapanguna nga palangabuhian sa mga pumuluyo sa bugos nga rehiyon, apang iniman ang palaagyan agon nga ma-transport o kon mapasulod ang illegal nga droga sa territorial jurisdiction sini. Dugang pa sini ang Oplan Bakod ang isa ka paagi agon nga mas mapahapos ang pag-report sa mga pumuluyo sa PCG kung may makaduluda nga mga tawo nga mahimo carrier sang illegal drugs sa mga sakayang pandagat o kung may makita nga makaduludang kag nagalutaw
nga butang sa kadagatan. Ang dari nag-coordinate na ang Coast Guard District Western Visayas sa nagkalain-lain ng mga ahensya kasubong sang Philippine National Police o kon PNP, Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA, Armed Forces of the Philippines o kon AFP, mga local government units kag Maritime Industry Authority o kon Marina. Ginbida naman sang ahensya ang audio-visual presentation angot sa mga programa nga gin-produce sang K5 News FM Iloilo Creative Department sa bulig sang PCG personnel nga natala nga ipagwa sa mga television set sa mga barko o kung sakayang pandagat, mga ports, kagayiman pa kadungan sang patigayunon nga community engagements kag seminar. Nagapasalamat naman si Commodore Auro sa mga ahensya sang gobyerno nga nagasuporta kag mga magasuporta pa sa mga flagship program nga iya gin-umpisahan. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Do You Feel Tired? Sa regional news, mga tricycle drivers Antique nga gin-recruit nga mag-obra bilang sakada na tuntuhan. Yari ang report. Porsigido ang grupo ka mga tricycle driver nga magpasaka kang kaso bato kay Mrs. Marilyn de los Santos, ang kolektor kang sakada sa Antique kung sa diin ginapahayag nagbaton kang bayad sa grupo halin sa andagin cash advances sa nasambit nga persona. Suno sa mga tricycle drivers, hindi rin nandaluyag mag-obra sa sakada rason nga ginsettle ang andagin cash advance kag ginbaton man Jenny de los Santos kag may Regent Pasanda nga kasulatan. Sa aton eksklusibo nga pagpakig-angat kay de los Santos, anagin pahayag nga ang kwarta nga ana nabaton ang gintugro rin sa mabulis sa grupo ka mga drivers kag nakatalana nga ibay lusanda kag darhen sa Tibiawa sa anda nga kontraktor para sa swapping kang papeles. Apang wara rin na dayon na matapos nagatras ang mga driver kag nagreklamo. Dugang pa ni de los Santos, wara man tanan nakamaan kang rason kung andat nagatras sa mga driver bangod suno kana manami pa ang komunikasyon nanda kang Martes nga masunod ang mga dya sa Tibiawa. Naman-an nga pananglitan mag-atras ang nagbual kang antresipo, kinahanglan nga mabalik na ang anagin cash advance agad ipahiram sa mabulis ka na kag amutong pagadaran sa Negros agad manakada. Aton man nalabot si alias Terry, ang kontraktor kag anagin panawagan nga kung sino man ang may utang pa kay de los Santos, ang hindi rin pagpaagin sa persona ang bayad bangod hindi rin siya kabahin na kang anatinaho humalin ka dya nga adlaw. Desidido man ang nasambit nga kontraktor nga magpasaka man kang kaso batok sa persona. Sa talada nakapiyansa rin si de los Santos matapos rin sa paghinakap kang CIDG Antique sa iban man nga kaso kag reklamo. Kung madumduman nagsaka sa may K5 News FM ang grupo ka mga tricycle driver kag nagpangayo kang bulig sa ginapahayag pagpamigas kag pagpamirit kananda nga mag-obra sa Maya Negros Occidental bilang mga sakada workers. Balita regional alinredya sa may probinsya kang Antique, K5 Eileen Rose Montero Magbanwa para sa Kampiyon nga mga balita, serbisyo publiko kag Kalingawan, ang kampiyon nga estasyon sa Antique, K5 News FM. Las 6:36 na sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang DTX Beauty Soap kag Klinika Deo Fresh. Sa Rojas City, Capiz, lalaki ginpatay. Yari ang report. Mayara na sa nga persons of interest ang katapos ang kapulisan sa pagbuno patay sa isang kalalaki sa sitio Cassandra, Barangay Punta Tabok, Rojas City. Suno kay Police Chief Master Sergeant Ramil Arcangeles, Public Information Officer sang Rojas City PNP, may duha na kay identity nga ginasundan ng investigador sa pagpatay sa biktima nga si John Mark Tanael, 22 anyos, nga residente sa Barangay Barica sa nasambit nga syudad. Sa madumduman natabo ang insidente sang Setyembre 9, 2025, alas 2 ang kaganon, kanakitaan sa CCTV footage nga mayara sang kaistorya si Tanael nga duha ka lalaki
lalaki. Apang may nagluntag hindi pag-intindihan sa mga ini, tubtob nga ginbuno na ang biktima. Duha ka patal nga pila sa dugana na angkon sa biktima. Nagitunahan sang iya kamatayon. Ginalantaw naman nga motibo sa pagpatay diri among utang sa illegal sining nga transaksyon. May baluan man nga may na-recover nga glass tutor, cellphone kag kulinta sa biktima sang ining respondihan samtang nagahigdaon sa kilid sang karsada. Sa karon ginatinguan sa katapos sa kapulisan nga makakuha sa mabakod nga witness agud matag nga sa hustisya ang kamatayon sang amo nga biktima. Inis ka K4 Bench Benjamin para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kagalingawan sa probinsya sa Capiz, K5 News FM. DTX 500. Sa Negros Oriental, lalaki ginpatay sang mga rebelde. Rufa Di Vero sa report. Inako ng New People's Army o NPA sa pamamagitan ng Romeo Nanta Comandito ang pananagutan sa pagpatay sa isang 40 anyos na lalaki sa Barangay Lag-Itayasan, Negros Oriental noong Martes, Setyembre 16. Ang biktima na kinilalang si Richie Balasabas y Pacheco o kilala bilang Tata, 40 anyos at residente sa nasabing lugar ay binaril gamit ang hindi babatid na kalibre ng armasa na naging sanhi ng kanyang agarang pagkamatay. Ayon sa NPA sa isang press statement, si Tata ay isang impormante ng militar at inakusahan bilang espiya sa mga galaw ng kanilang mga miyembro. Iniugnay din nila ito sa operasyon ng mga militar na ikinamatay ng mga dating miyembro ng NPA na sina Julina Martinez at Marjorie Encancion sa Barangay Buenavista, Himamaylan City, Negros Occidental noong Agosto 22, 2024. Balita gikan sa K5 News FM Dumaguete. Kini si K5 Rufa De Vero para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko ug Kalingawan sa Negros. K5 News FM. Alas 6:39 sa aga, estudyante nga nag-withdraw sang kwarta nadula sa Cagayan de Oro. Kay Buscaino sa report. Nawawala ang estudyanteng nag-withdraw ng 60,000 pesos. Kinilala ang 21 anyos na mag-aaral ng Philippine Canterville College na si Rick Rio Donceras Arguillas, residente ng Barangay Amuyong, Wao, Lanao del Sur. Nag-report si Ronnie Tanso Arguillas sa Maramag Municipal Police Station hinggil sa kanyang anak na nawawala simula September 16, 2025. Huling nakita si Rick na nagmamaneho ng kanyang Honda XRM 125 na kulay pula at puti sa Purok 2 North, Poblacion Maramag, Bukidnon. Ayon sa nakababatang kapatid na babae ni Rick, nag-withdraw ng pera ang kanyang kuya. Gagamitin ang pera sa acquaintance party ng paaralan. Nananawagan ang Maramag MPS sa publiko sa sinumang may impormasyon sa namising na estudyante na mag-report agad sa mga otoridad. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. Aujero Francia. Las 6:40 na sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal. Ang balita ginadulong sang Mighty Sea. Ginapatubang na si Anay Department of Public Works and Highways Assistant Engineer Bryce Hernandez sa investigation sa Independent Commission for Infrastructure. Ang commission gagintukod ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. agud magusisa sa mga maanumaliyang flood control projects sa pungsod. Suno kay Senate President Vicente Castelo Soto III, nakabaton siya sang Sabina sang ICI ukon Independent Commission for Infrastructure para kay Hernandez agud patubangon ini sa ICI. Patag ni Soto, ginhatagas ng authority ang Office of the Senate Sergeant at Arms agud dalon si Hernandez sa ICI kag pagatubang sa investigation. Las 6:41 sa aga, sa iban pa nga balita national, ginadulong sang DTX 500. Natalana nga ipagwa sang Department of Public Works and Highways o kung DPWH ang listahan sang goals kag substandard projects sa nagkalain-lain nga bahin sang pungsod. Suno kay DPWH Secretary Vivencio Bringas Dizon nga igalakip sa listahan ang ngalan sa mga kontraktor sang kada proyekto, ngalan sang mamalidha o kon public official nga proponent kag mga empleyado o kon official sang DPWH nga nagpirma sa proyekto. Suno pa kay Dizon, ginahitso na sang DPWH ang listahan kag plano sang agency nga igalunsar ini matapos ang pila ka semana. Las 6:42 sa aga, sa dugang pa nga balita national, ginadulong sang DTX Coffee Mix.
ginmando ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ang malapnagon nga pag-audit sa tanan nga proyekto nga farm to market roads humalin sang tuig 2021. Katuyuan sini nga sundan ang mga pag-usisa nga ginsuguran ni Presidente Marcos Jr. sa mga maanomalya nga flood control projects. Ginpamilit sang tiglikom nga luyag niya nga makita nga may transparency kag makakita sang resulta kag kalidad sa mga ginapatuman nga farm to market roads. Target sang DA nga tapuso ng FMR audit subong nga tuig. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginadulong sang pre-bio coffee. Plano sang Department of National Defense sa DND nga magtukod sang mga base kag magbakal sang mga moderno nga kagamitan agod maproteksyonan ang West Philippine Sea. Sino kay DND spokesperson Arsenio Andolong, kabahin ini sang Comprehensive Archipelagic Defense Concept nga nagamando sa militar nga defensahan ang mga teritoryo sang pungsod sa sulod sa iya Exclusive Economic Zone o kon EEZ. Kasunod ini sang asod-asod nga pagsulod sang mga Chinese sa Exclusive Economic Zone sa Pilipinas, lakip ang plano sini nga magtukod sang National Nature Reserve sa Baho de Masinloc ukon Scarborough Shoal. Las 6:43 na sa aga, oras ginadulong sang Klinika Sporebiotics DTX 500 kag Mighty C. Sa mga constipated magtumar na sang Klinika Sporebiotics. Sa mga hindi makapamuhin sa gusto, Klinika Sporebiotics. International. Sa Amerika, ginsugura na ni US President Donald Trump ang iya pagbisita sa United Kingdom. Gilayon siya nga ginsugata ni King Charles kag pila ka British Royals. Inilang ikaduwa nga makasaysayan nga pagbisita ni Trump sa Gran Britanya bisan nga mayara sa mga nagaluntad nga protesta. Si Trump ang hindi lamang ang una nga US leader kag sa baylo una nga napilian nga politiko nga gi-invite sa British monarch sa makaduha ka beses. Sa iban pa nga balita international, ang balita ginadulong sang DTX 500, D3 Bio kag Mighty C. Nagakabalaka ang United Nations nga magaluntad ang kakulangan sang pagkaon sa Northern Gaza matapos ginsaraduhan sa Israel ang crossing. Inibangod ginsiguran sang Israel ang madugay na nga ginalauman nga ground assault sa Gaza City kay naghimo sila sang tikang agod mabakante ang syudad paagi sa pagbukas sang dugang nga rota paanaminhan. Pila ka libo ka tawo naman ang nagapanago na sa syudad kag indi magpati sa mando sang Israel nga magbiya bangod sa peligro nga mapatay sa mga pag-atake sa dalan. Sunod sa UN Humanitarian Office nga sa mga masunod nga inadlaw, sigurado nga maubos na ang tanan nga pagkaon bangod sa pagsarado sang mga border. Las 6:45 na sa aga, subong adlaw Biyernes, ay libre nga consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Sa kilid lang sang Robinson's Place, Haro. Sa Domingo, kada Domingo, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Miagao Branch, Baybay Norte, Orbe Street, Miagao. Sa mga taga Miagao, San Joaquin, Igbaras, Tubungan, Aninii, Hamtik-Antike, kag sa mga kabaranggayan sa Southern Iloilo, free consultation kada Domingo sa Klinika Miagao Branch. Blessed morning, Edgar Badbadon. Sir, good morning. Kay Ma'am Dorothy Bacalangco, Ma'am Jean Galvez, kay Sir Jack Mateo, and Ma'am Bebeng Mateo sa Bangga Panot, San Juan Molo, kay Sir Liam Will Zapanta, kay Ma'am Gingging Mayordoma, Ran Sabelosa, and Angel. Good morning. Ma'am Gemma Crisali Sumido, Sherlan Sumido, Marisa and Jerisa Sumido, Trisa Nawayat Gulay, Ma'am Jessa Bodiola, kay Ma'am Selfa Garvilles, Ma'am Mirna and Ma'am Malu Lago, kay Ma'am Nelia Rigala sa Ibauan Sur, Mandurriao, Bishop Don Guines and Ma'am Ching Alba Donguines sa Sitio Binaubao, Barangay Cali, Dumangas, Iloilo, kay Sir Edwin Desa Jr. Sir Edwin Desa Jr. sa Cali, Dumangas, good morning. Congressman Pablo Bebot Nava III, Kong, good morning. And advance birthday greetings sa September 30.
Congressman Bebot Roses Nava III sang Dumangas, Iloilo. Good morning also kay Ma'am Ding Doremdes Nava and Sir Bambu Doremdes Nava IV, Sir Steven Gerardino, Ma'am Eden De Nuevo Bayona, Sir Henry Bayona, good morning. Aldrin Berey, Winifreda Sarmiento, ang apeka mo sang DTX Coffee Mix. Ricky Armintia, at tumarna sang D3 Bio. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Negosyo. Ang business news ginadulong sang Klinika Spore Biotics. Importante ang papel sang thrift banks sa pagbasanyog sa ekonomiya sang pungsod. Suno sa data sang Bangko Sentral ng Pilipinas, sabtong June 2025, padayon ang pagsanyog sang thrift banking industry kung sa diin nagtaas ang total assets, loans, deposits kag capital. Naglabot sa 908.1 billion pesos ang net loans, pamatuod nga active ang pagpautang sang among nga sektor. Suno kay Bangko Sentral ng Pilipinas Deputy Governor Lynn Javier, ang digitalization ang hindi lamang tuhoy sa online platforms kundi pati man sa automation sang mga internal nga proseso. Sa reference rate 187 pesos and 35 centavos ang Kuwaiti dinar, 148 pesos and 69 centavos ang Omani Rial, 77 pesos and 46 centavos ang British Pound, 80 pesos and 64 centavos ang Jordanian dinar, 64 centavos ang Lebanese Pound, 56 pesos and 86 centavos ang United States dollar, 77 pesos and 50 centavos ang United Kingdom Pound, 72 pesos and 8 centavos ang Swiss franc, 7 pesos and 31 centavos ang Hong Kong dollar, 41 pesos and 29 centavos ang Canadian dollar, 44 pesos and 50 centavos ang Singaporean dollar, 37 pesos and 83 centavos ang Australian dollar, 150 pesos and 84 centavos ang Bahraini dinar, 15 pesos and 15 centavos ang Saudi Arabian Rial, 44 pesos and 33 centavos ang Brunei dollar, 35 centavos ang Indonesian rupiah, 1 peso and 79 centavos ang Thai baht, 15 pesos and 48 centavos ang United Arab Emirates dirham, 67 pesos and 20 centavos ang euro, 41 centavos ang South Korean won, 8 pesos ang Chinese yuan, 38 centavos ang Brazilian real, 10 pesos and 70 centavos ang Denmark kroner, 9 pesos ang or I stand corrected, ang Brazilian real yara sa 10 pesos and 70 centavos, samtang ang Denmark kroner 9 pesos, 13 pesos and 58 centavos ang Malaysian ringgit, 33 pesos and 92 centavos ang New Zealand dollar, samtang 1 peso and 89 centavos ang New Taiwan dollar. Alas 6:50 na sa aga, oras ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag DTX 500. Blessed morning, Ma'am Maricel Casiple. Sa balita sa hinampang, ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag DTX 500 sa sports, sa managabantay sa patag sang sports, yari na sa karon aga. Sa volleyball, natapos ng kampanya sa Alas Pilipinas Men's Volleyball Team sa FIVB Volleyball Men's World Championship. Napierde ang Pilipinas sa Iran sa deciding match 21-25, 25-21, 17-25, 25-23 kag 22-20 sampang nga giniwa sa Mall of Asia Arena sa Pasay. Pinakabig ang hampang ang pinakadamo na attendance sa balin nga nagsugod ang tournament. Ang Iran gilang ang isahanon nga Asian squad na nabilin sa tournament matapos ang kapirdihan sa Pilipinas, Japan, South Korea, Qatar kag China. Sulod na sa round of 16 ang Iran. Abisar nga napierde, gindayaw sa gapon ni alas coach ang Yoni Frihoni ang iya team. Pangod sa manami nga hampang, ay lagin pakita ilabi na sa makahimo sila sang kasaysayan sang gilutos ang ika-21 sa rankings nga Egypt.
Las 6:52, Roland Flores Tumulto. Good morning, sir. Kay Ma'am Annalyn Pones Agravante. Ang rice magnate sa San Enrique, Cagpase. Ma'am Annalyn Agravante, Sir Kirby Jan Agravante, the champion. Good morning. Pamilya Arimentia sa Kalinog, Iloilo. Ken Shine Yorka. Edgar Badbadon. Ang napakaisa ni Ma'am Laura sa Magaysay sa Pulau Dumangas. Kay Ma'am Elena Guelos. Ma'am Isabel Istemera. And Ma'am Loretta Lasquite sa Pulau Dumangas. Tagawad number 1 dira sa Pulau Dumangas. Sir Rami Ramos. Mga pinaka mo, DTX Coffee Mix. Kay Ma'am Crisel Yorka, anak ni Sir Kenshine Yorka dira sa Pulau Dumangas. Mga tricycle driver sa Balantang Haro. Tumar na D3 Bayo kag DTX 500. Sa entertainment news, tapos na nanday Gerald Anderson kag Julia Barreto ang ilang relasyon. Ini mismo ang gin-confirm sang Star Magic Talent Agency. Sa statement nga ginpagawa sa agency, mutual kag amicable ang decision sang duha nga magbulagay. Angon sini nagpahanumduman ang Star Magic nga likawan ang pagpalapkas sang sala nga mga narrative angot sa issue. Anong katuig ang nangin relasyon sang duha, sini nagsugod sila nga mag-date sang 2019, apang gin-confirm ang relasyon sang 2021. Ang mga bagay sa kalibutan may hangganan. Las 6:53 na sa aga, IC Jane Vasquez Sarabia, Ma'am Irene, Sir John Lee, Sereno, Ma'am Teresa Alinsyaga, Winley Prodente, Nanay Early, Tatay Bundo, Sarabia, Sir John Lee, Nanay Early, and Sir Bundo Sarabia, good morning. Ma'am Sally Solidor, kag mga sinakpan ni Mama Gingging Mayordoma, sanday Madam Marlene Integera and Mami Dorothy Bacalangco. Sir Hedrich Blisario, good morning. Ang balitang extra special ginadulong sang Mighty C. Makadto kita sa Hungary kag mangutkot sang lulugman. Sa Hungary, Sir John Lee Sarabia, Pastor Bobby Riman. Tuigan na nga ginahiwat ang paindis-indis sa pagkutkot sang lulubngan na ginatawag Grave Digging Championship. Kumanin sang 2016, sang ginsugura ng amo nga paindis-indis madamo nga mga grave diggers gikan sa nagkalinglaing pungsod ang negatipon sa Hungary agod magpasakop sa amo nga competition. Ang competition ginapangunahan sang Association of Cemetery Operators and Maintainers sa Hungary. Kung saan nagapadala sila sang invitation sa European countries kag sa iban pang bahin sa kalibutan para sa title nga World Grave Digging Champions. Ang participants nag-obra by teams kung saan kinahanglan nila nga magkutkot sang lulubngan na may 2 ka metro nga kalabaon, 80 centimeters nga kasangkaron kag 1.6 meter nga kadalumon sa sulod sang 2 ka oras. Kag pagkatapos itampok liwat ang nakutkot nga duta sa buho kag maghimo sang matahom nga pansyon. Iga-judge ang mga pumalasakop base sa kada sigon, kasagad kag creativity. Bagay diri mga Ilonggo, kutkot gani ka mo bubon. Katay pila katabay. Lulubngan lang. Lang ladublan, Manong Boy Berhamin. Kay Ma'am Carmel, Nene Carmel, Ma'am Lang Ladoblan, Sir Jean Ray Siman, abi tumara ka mo D3 Bayo ha. Rampark Mendoza sa Anuring Sara, Sir Fred Pasgala, Ma'am Beth Idalilia, Winley Prodente, Tatay Bundo, and Nanay Early Sarabia from Sir John Lee. Alas 6:56 sa aga, oras, inadulong sang Klinika Spore Biotics, DTX 500 kag Mighty C. Pero bulahan ang mga tao nga nagatuo sa akon bisan wala nila ako makita. But blessed are those who haven't seen me and believe anyway. John 20 verse 29. Ako lang ang Diyos. Wala na si iban pa nga Diyos.
nga naguna sa akon, ukon magsunod pa sa akon. I alone am God. There is no other God. There never was and never will be. Isaiah 43 verse 10. From eternity to eternity, I am God. No one can oppose what I do. Halin pa sang una, ako na ang Diyos. Wala sing may makapalagyo sa akon mga kamot. Wala sing may makaliwat sang akon mga ginahimo. Isaiah 43 verse 13. This is the word of God. In His time, God takes all the glory and Christ alone is exalted. Ma'am Marie, Ma'am Beth, kay Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Sally Solidor, kay Ma'am Criselda Almohen sa Zone 5 Takasaro, kay mga senior citizen, good morning. Ang oras alas 6:58 oras ginadulong sang Klinika Sporebiotics DTX 500 kag Mighty C sa mga constipated Klinika Sporebiotics. Magpamati sa Health Alert, Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama.